Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan may insakto nga pamaagi, agud at tubangon ang mga toxic nga mga himata. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon o hangin habagat na nag-apekto sa gihapon sa northern kag central Luzon. Ang bugos nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro makabatsyag sang pulo panalagsahon nga paggalom tubdo magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob kag kilat. Kasarangan nga hangin gikan na bagat na nakatundan padulong na bagatnan magalunta naman sa Palawan kag Occidental Mindoro kag ang baybayon ang mangin kasarangan naman ang pagdapya sang balod. Mahinay tudto kasarangan nga hangin gikan na bagatnan na sidlangan padulong na bagatnan magaluntad sa Visayas kag ang baybayon o kung ang magaluntad naman sa Visayas. Samtang ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan naton sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na las karon nga aga o kung nagbutla kay na las 5:43 ang aga, magatunod naman las 6:14 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sininita na tumbot. Good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers. Good morning dira kay pare ko Glenn Santa Ana sa siyudad Sambago. Good morning gid. Daga Monitor Sumong sa kay Marites ka Duran Candazo. Good morning. Sa kay Antonieta Yap maayong agaman dira sa barangay Pahanukoy. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido. Patamyaw sa tatay niya kuno Elias Dolido sang barangay Paloma sa Valladolid. Kag ining si Emmy is watching from Hong Kong. Michael June Season sa tanan nila ka sumag kuno, good morning. Greet ko lang Kent Cesar Barcelona sa Cordova, Cebu from Paranaque. Christine Minies Villalobos may agaman. Good morning sa mga sa Energy Fans Club. Serrano Michael, good morning. Alex Fuentes, good morning man and be safe amigo Alex. Tintin Prince, Soogon Brillantes, Tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Doria sang Purok Marang sa Barangay Mandalagan. Sige. 7 days before whenever kuno hambal din. Gani. Ginabangan gid bala ni Dennis. Gladys Noble sa may Barangay Maaw, Bago City sa kay Tabi Noble. Good morning dira sa imo. Jocelyn Tiangson, Action Boy. Nag-greet mo na. Good morning. Action Boy and Action Dorel. Good morning man kay Roy Andrada and Jessica Dolindo. Shout out sa mga friends niya kuno sa Ibimag. Kay Gemma Makilan, good morning. Kay Margot Magos, good morning man. Kay Alex Fuentes, mayong agaliwat ni Goro sa inyo. Action Boy, kay Action Miss Dorel. Happy Monday sa inyo nga duwa. Be safe, God bless. Yes, happy Happy Monday! Energy! Nasisimo na Paano nga. gid yung FEMA? Nasisimo na nga buhok, hindi? Ha? Nasisimo buhok. Sa akong ginuguro braces nga wala na ko nakakadto sa akong dentist. Action Ay, Boy gali mo. ka. Oo. Ay, kasad. Kay Glenn Havilona, good morning. Kay si Margot from Hinubaan. Siya Correct. gali. Yes. Kay Lolit Atos Digayo, good morning Action Boy and Action Dorel, God bless. Kay Mary Ann or Marian Mary Ann. Novilia, good morning. Kay Dennis Malaga, good morning Action Boy. Kag Dorel, greet ko lang si Rodit Hipilano, Malaga, kag ang mga taga La Carlota. Sige. Kay Solping, good morning man. And kay Bert Heraspuco. Hirapusco. Caraballo. Good morning. Kay Gino Isiser, good morning. Action Boy, kay Action Dorel, shout out Energy Fans Club. Nagdamo na kidsles Nagdamo ganan na daw. sila. Kay
Kaya Darlene Desendario, good morning. Lito Dayap, good morning. Ara man siya, Aksyon Boy. Sa kay Lilian Bermudez, dira sa Melbourne, Australia. Classmate Good morning. mo, no? Classmate ko. Yes. Ito, na-meet mo ba? Yes. Sa kay Rodalie Gumayan, maing agaman. Kaya Liza Joy Ilon Amoroso, Action Boy, good morning. Kay Ronald Apase Recalde, monitor lamang sa dress sa may Liganes, Iloilo City. Ang kalabot, pata sa Iloilo, Action Boy. Oo, kalapit siya na. Kalabot kayo Saudi, no? Kaya... Aksyon Dora. Sino ang Action Dora? Si Glenn Santana. Ay, Regards no sa imo partner sa kay Aksyon Dora. Dora the Explorer. Dora the Traveler lang ko, Action Boy. The Traveler! Kaya, di na ko tuman. Kay Solping, belated happy birthday ko na, Action Boy. Kay Panoy Sol. Aga pamati subong sa maaw. Belated happy birthday! Kay Paul Candazo, good morning man. Franco Villanueva Osorio, good Nablos ko na morning. iya. Sino? Si Paul. Si Paul. Paul Nablos Kevin. Candazo, good morning. Sige. Kay Eden Kasuyon, happy Monday. Morning, Action Boy. And Action Dorel watching live from Barangay Pinaginpinan. Paki-greet, happy listening sa Zapanta family. Kay Vicente Ceresola. Good morning, sir. Pawakasha Hotel 14 days quarantine. Mga OFW. Yes, nag-ano man sila, good Action Boy, nag-update man sila. Correcto. Kay Sir Edwin Pineda, good morning. Sige. Zet Alunan, watching from Hong Kong, Action Radio, morning, be safe, God bless both Boy and Dorel. Sa kay Bingbing Thank you. dira, kay Ronald sa Barangay Maaw, sa Central Maaw, good morning. Tapos na yung quarantine ni Bingbing ay. Nagka-aginis laging quarantine sila mo. Mga health workers ni sila sa Bago City Hospital. Okay. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, iga-review ni Councilor Renesito Novero ang iyang proposed ordinance angot sa pagpaparaog sang penalidad sa mga ginikanan nga ginapabayan ang ilang menor de edad nga bata nga yara sa pampubliko nga lugar kag wala nagasunod sa minimum health standard. Sa original nga draft, ang proposed ordinance sa pagkatawgon kung tani nga Anti-Pabaya Parents of Minor Children Ordinance. Paapang sunod kay Novaro, ginsuwestyon sa pilang mga konsehal akip na si Councilor R. Victor Espino kag Councilor Archie Baribar nga isla ng termino nga pabaya nga makabig nga derogatory. Sunod sa konsehal, iya ginabiabi ang suwestyon sa makaupod nga konsehal kay natalana nga i-review ang inadusok nga ordinansa. Sa idalom sang ordinansa, ang ginikanan ang paparaugan sa penalidad nga 2,000 pesos kapag kapreso sa hindi maglapaw sa 3 ka bulan kung ang bata nga violator nag-edad 13 anyos tubtob 17 anyos. Magapangatubang naman ang ginikanan sa penalidad nga 3,000 pesos kapag kapreso sa hindi magsobra sa 6 ka bulan kung ang violator nga bata nag-edad 12 anyos panubo. Ngayon, klaro ni City Councilor Israel Salanga nga wala sang poder ang local government unit sang Bacolod nga magpili sang quarantine facility nga tiniran sa mga gin-repatriate nga Bacolod non-OFWs. Sa Facebook post sang konsehal iya ginpahayag nga ang OWA ang mga nagatransaksyon sa hotel o kon-in kag hindi ang LGU.
Ini ang kabangdanan suno kay Salanga kung nga hindi nila makomodar ang pangabay sa mga OFWs kundi nila luyag nga pasilidad nga magpaidalom sa quarantine. Suno kay Salanga, cover lamang sa ila trabaho ang paghatag sang personnel, nurse, bus, and disinfection team, libre nga swab test kag staff nga mga magamonitor sa mga OFWs. Ginklaro man ni Salanga nga hindi man nila pwede intrahan ang sagwa na sang Bacolod kangay sa mga OFWs sa iban nga lugar kag syudad sa Negros Occidental, bangod limitado lamang siya sa mga Bacolodon OFWs nga nagainabot. Nagpabutyag man sa pagkadismaya si Salanga matapos nga wala sa gihapon sa insakto nga koordinasyon sa tunga sang LGU kag National IATF matapos nga gulpi nga may nag-abot nga mga OFWs ang Domingo sang kagahon nga wala sila nakahibalo. Temporaryo nga magasira ang Bacolod City Tourism Office sa ground floor sa Bacolod Government Center para sa disinfection nga patigunon umpisa karon nga adlaw Agosto 24 tubtob sa Agosto 30. Sa public advisory sa syudad, ang mga inquiry sa mga talatapan ang komodahon sang City Mayor's Office. Samtang karon nga adlaw Lunes, magabalik na ang operasyon sang Land Tax Division sa Bacolod Government Center. Madumduman ang mga talatapan ang nagsira halin sang o kung na ang nagsira matapos yung may empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Sa record sang syudad, duha ka mga empleyado sa mga talatapan ang nagtaliwan bangod sang COVID-19. Wala sa minor record nga local cases ng COVID-19 sa syudad ng San Carlos, humalin sang nagumpisang outbreak sa Pilipinas. Ini ang ginpahayag ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo sa interview sa kapihan sa Aksyon. Sunod kay Gustilo, humalin sang Marso tubtob subong nagapabilin sa gihapon ang ila pagpatuman sa istrikto nga protocol labi na sa mga nagasulod sa syudad. Lakip sa istrikto nga pagsulundan sa syudad sa San Carlos ay hindi pagtugot sa mga tao nga makasulod sa syudad kundi hindi importante sa mga lugar nga may mataas nga kaso sa COVID-19. Lakip na diri ang syudad sang Bacolod. Samtang ginpahayag ni Gustilo nga wala sa karon sa COVID-19 patient ngayara sa syudad matapos nga mga nagpositibo sa COVID-19 nga taga San Carlos ang nagapabilin sa healing facility sa Banwa sang EB Magalona. Ginpaidalo man sa Extreme Enhanced Community Quarantine ang pila ka bahin sa Purok Mahogany sa Barangay Lopez Saina sa Banwa sang Murcia diri sa Negros Occidental. Sa Executive Order Numbers 86A Series of 2020 gin-issue ni Mayor Jerry Rojas, ginpahayag sini nga ginpaidalom sa EECQ ang mga lugar samtang ginahulat ang confirmatory results ng suspected COVID-19 patients. Sa idalom sang EECQ implementation, dumilian ang mga residente nga magwa sila puluyan kag dulungan lamang ang mainis ang pagkaon kag iban pa kinanglanon sang munisipyo sa bulig sa mga opisyal sa barangay. Sa Agosto 20, ginpaidalo man sa EECQ ang Purok Sambag, Barangay Blooming Treat, kag Farmville Subdivision, Barangay Salvacion, Murcia. Tubtob sa Agosto 20, ang Murcia ang may 35 ka ma-confirm COVID-19 positive, 18 ka active cases, 16 ang recovered, kag isa ang patay. Ginagulat na lamang sa Office of the Civil Defense Region 6 sa acceptance sa otoridad sa Bangsamoro Autonomous Region for Basta Mindanao o kung BARMM para makabiyahe ang mga badyaw sa syudad ng Bacolod sa padulong sa ilang lugar. Matapos ang mando ni Mayor Evelio Lunadia, ginlibot sa DSSD Bacolod ang mga badyaw kag natipo ng 33 ka mga pamilya nga may 75 ka mga miyembro kag karon yara sa isa ka pasilidad sa Barangay Vista Alegre. Suro kay DSSD Bacolod Head Pasita Tero nagsugot ang mga badyaw nga magpauli sila sa ilang lugar matapos nga ilang nahangpan nga posible matapikan sila sa COVID-19 o kung maging carrier sa virus. Ang OCD Region 6 ang lead agency sa pagpapuli sa mga badyaw sa idalom ni Regional Director Jose Roberto Nunez. Nagpasalamat si Nardia sa OCD Region 6 kag DILG Region 6 kag sa bulig ng Secretary Martin Dino kag Senador Bongo para sa mga biyahe sa mga LSI sa barko padulong sa dapitan. Nagpadala man sang suda si Nardia kay Governor Bong Lacson, Negros Oriental Governor Roel Digamo, kag Dumaguete City Mayor Felipe Remulio para sa mga passes nga posible kinahanglan sa mga LSI sa ila nga pagbiyahe. Sa rabusan nga bahay sa aton balita lokal, wala na tublag si Reneo Longinos, spokesperson kag Deputy Secretary General sa bagong alyansang Makabayan o Bayan Negros sa liwat nga pagpamahog sa kabuhi. Suno kay Longinos, hindi lamang siya nakabaton sa pagpamahog nga paglikidahon sa baylo nagalakip ang yangalan sa iban pang mga lideres sang progresibo nga grupo sa idalom sang Bayan Negros.
Ginpaig man ni Longinos nga makapila na siya kabes nga baton sang pagpamahog kag nalaki pa ang ngalan sini sa red tagging agud pay puson apang hindi ini manginupang sa trabaho bilang Deputy Secretary General sang Bayan Negros. Madumdumano yung patay man tilik na nga simana sa wala makilala nga motor riding suspect ang aktivista nga si Zara Alvarez dira sa may Eroreco, Barangay Mandalagan. Alam ko na pod no sa pila ka mga ginambal nga ko no sunod na isang kinahon diri sa Negros. Pero hindi man naka-untak na amo nga trabaho ko para sa amon. Sakto man nga amo nga trabaho para sa tumuluyo. Ang kabahin sa papahayag ni Reneo Longinos sang Bayan Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Kag para naman sa complete Executive Committee sa PhilHealth ginapatihan nga mo ang mafia sa amo nga ahensya. Samtang Defense Secretary hindi pabor sa revolutionary government. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Alright, sige, happy birthday anay, belated happy birthday sa akon man hinablos bala. 4th birthday ni Inday Eliza Faith sa Unoy sa August 22. Belated happy birthday. belated happy birthday. Good morning man kay Jordan Tabosares. Good morning kay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Sa good morning man. Sa kay Suzette Lumeda, Ostina Villa. Good morning. Sa kay amigo naton imo na ako nimo. Amigo tani Dra ko na sa igrit sa amo na nga ngalan imo ako nimo. Yes. Itago mo lang siya sa amo na nga sa amo na nga ngalan. Okay. Leonila Soriano Juanico, good morning Aksyon Boy and Dorel watching sa Facebook. Very good. Gangscape anunsyo Palesterio. Good morning man sa Palesterio family kag sa kapitan namon sa barangay Abo-Abo, Breeze Point. Kay Jose Harrison Lapinigunyo, Samuel Joas Mendoza Kayot. Good morning. Listening ko with his wife. Heaven. Sa kay Kelly Jelly. Good morning, Action Radio. Keep safe everyone watching from USA. Sa kay Rock Carino from OTTG. Yes, Operation Tulong Task Group sa Action Radio Bacol. Ay, sa tanan ng mga miyembro sa OTTG. Good morning sa inyo. Good morning. Kaya, ano nga lang naman? Live Siege. No Hambis. Simbahon Simbahon? Si ano siya guro ay? Si Jessivel. Le Simbahon. Sa may Sagay City. Good morning. Simbahon family, gina-greet niya lang Action Boy. Kapamati sila kuno dito. Yes. Kaya Rodney Harder. Sir Rodney Harder. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Happy Monday to all.
Monitor lang siya kuno via Facebook Live. Jocelyn Arisivita Olak, good morning man. Bambi Padernal, good morning. Kay tito ko Jerry Gatcho, nagapamati man siya. Siya sa Bohol. Kaya Neil Centineo, hi lang kay Carmen Ledesma and Kyle Blight. Ba maka super in love ang yaglo. Ay kala. Super in love ko na siya. Bongga wala si Neil. Hindi pa super tuyo. Super in love ko na siya sa Dorel kay super glow. Ano, di ba? Di ko na sa kadanya mo nag-practice niya siyang go, grow, and glow. Yes. Oh yes. Proper nutrition. Correct, Action Boy. Ha? Actually, tapos ng nutrition month, pero nagapadayon, magyapon niya. Muna Diba? nag-glow siya. Yes. Kay Love Ella, good morning po. Pa-shout out sa baby Maing ko. Kag baby Mary Grace. Okay. Sana all maraming baby. Kaya Ma'am Vanessa Mayo, hello again guys. Pa-shout out to all my buddy from Hayward, California. Na, maganda dapat California. Daskilid. Daskilid ko ako. True. Where ka? Hi ko na kay Melody. Melody. God bless. Doon may melody ka sa unang friend. Action Boy. Correct ka. May Melody ko siya na. Kalay. Nakakato sa ako ni Buyaw. Magkalot kay isang Buyaw. Yung pangingin niya koko. Kaya mo naga, kapilas ka bala. So magkalot ka mo dapat. Okay. Ang imo dapat nga lang. Ay, Para very hindi ka good. mayo Sige. mapilas. Correct. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Sa kay Antonieta Yap, Suzette Lumeda, Mayang Aga. Kay Cynthia Archibald, the Action Boy, good morning dahil sa my Capitol Hill Subdivision. Kay Daniel Valientes, good morning. Action Boy and Action Dorel, super tig From Bago City. Sige. Good morning, Standby Daniel. na sa mga balita national. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:28 sa aton gali nga paglikaw pagid sa balatian ining Life Extension Vitamin D3. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, nagapati si Senator Panfilo Lacson nga ang mafia sa PhilHealth Insurance Corporation amo ang mga executive committee man sang nasambit nga ahensya. Duwa pa ni Lacson ang execom sang Central Office ang nagapreparar sang master list sang healthcare institutions nga makabaton sang pondo sa idalom sang kontrobersyal nga interim reimbursement mechanism. Gintumod man sa senador ang testimonya sa pila ka PhilHealth Regional Vice President sa ginpatagan nga hearing nga nagpahayag nga makabaton lang sila sang listahan sa mga ospital nga makabaton sang pondo. Kang ila trabaho amo ang magapreparar na lang sang Memorandum of Understanding. Nagapamatok si Defense Secretary Delphine Lorenzana sa panawagan nga revolutionary government sa mga grupo nga nagasuporta kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee ang na-report nga nagpatigayon sa meeting kay nag-imbitar sa mga opisyal nga diskusyonan ang ginaduso nga revolutionary government. Ginkompirmar naman ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa nga nakabaton siya sa imbitasyon sa nasambit ng meeting na natala na patigayonon sa Biyernes. Samtang ginpahayag naman ni San Beda Graduate School of Law Dean Father Ranilio Aquino nga ang panawagan ng revolutionary government ang nagatuyo kay Doso ang madugay na ginadebatehan nga issue sang charter change. Gina-monitor sa karon sa Philippine National Police ang grupo sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagaduso sang revolutionary government. Suno kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banak, ila ginabantayan ang masunod nga tikang sang nasambit nga grupo. Dugang pa kinahanglan nila tun-an ang maginahimo sang nasambit nga grupo. Samtang wala ginbulgar ni Banak kung ano mga PNP unit na nagahandle sa among issue. Pasiguro ni Banak sa publiko nga nagapabilin ang tampad nga pagserbisyo sang PNP kag nagasunod sa ginasaad sa konstitusyon.
Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga gikan sa isa ka pribado nga grupo ang panawagan nga revolutionary government. Sunod kay Roque, may diretso ang Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee nga magpahayag sa ilang opinyon nga magtukod sa isa ka revolutionary government nga pamunuan ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa ni Roque sa karon nakafocus sa atensyon sa gobyerno sa away kontra COVID-19. Naibaluan kapin 300 ka matao nagtambong sa pagsinapol sa Clark Freeport, Pampanga nagligad nga semana agud talakayon ang revolutionary government. Sunod naman kay PNP Chief General Archie Francisco Gamboa, nakabaton siya sa imbitasyon nga may natala nagapagsinapol sa Agosto 20 apang wala siya nagkadto. Ginpahayag sang MRRD NECC, ipalambot nila kay Duterte ang ila panawagan. Sa ibang panatong nga balita nasyonal, ginklaro sang Department of Health nga wala pa na-finalize o kung aprubahan ang omnibus guidelines para sa COVID-19 testing. Ini kasunod sa social media post sang True Laboratories Corporation. Sa din ginasaad nga inaprubahan sang DOH ang paggamit sang antigen test kits. Kaglakip na ini sa omnibus guidelines sa COVID-19 testing. Sa statement sa ahensya, wala sila sa may gina-endorso nga brand o kung distributor. Nagpanundom ang ahensya sa publiko nga siguraduhon ang mga impormasyon kag i-verify sa official website kag social media accounts sa DOH. Umpisahan sa Philippine Red Cross ang gilayon nga pagpabalo sa mga persona nga nagapositibo sa COVID-19 kay hindi na magulat pa sa Department of Health. Sa pahayag sa PRC, ginatagan sila sa authorization nga ilagin pangabay sa DOH matapos madamos sa nagpalambot nga hindi timely ang pagpabalo sa agensya sa mga nagpositibo nga isa sa makita nga rason nga ginahalinan sa community transmission. Antes pa man ang authorization gikan sa DOH, ang PRC ang nagapabalo sa mga individual nga naganegatibo sa virus, samtang ila naman gina-forward ang mga positive results sa DOH nga ginapatihan better equipped nga magpatuman sa mando sa gobyerno angot sa health kag safety protocols base man sa lagi. Sunod kay PRC Chairman and Chief Executive Officer Senator Richard Gordon, mayara sila sa sistema sa pag-release ng positive results kag pagpabalo sa manatungdan nga wala nagalapas sa mga protocol. Giraduso naman ni Senator Francis Kiko Pangilinan sa gobyerno nga patronize ka magbakal sang Filipino-made nga personal protective equipment sa din na pamatudan na ang safety. Sa isa ka statement, gitpakamalawat ni Pangilinan ang tanan nga nagapamintaha sa Department of Budget and Management Procurement Service kag nagapangawat sang bilyones pesos nga ginpain para sa PPEs. Ginmensionar ni Pangilinan nga nagpropose sila sa Senate Bill 1759 nga nagainganyo sa suporta sa mga local productions ng PPEs kay iban pang medical equipment pagi sa tax exemptions. Apang ginpahayag ni Pangilinan nga hindi nagakaigo ang suporta lamang sa importasyon sa PPEs. Ang Senate Bill 1708 naman o kunang Manufacturing and Pandemic Protection Act nga gin-author ni Senator Amy Marcos nga ginduso man sa itong Hulyo, amo ang nag-provide sa tax exemptions para sa mga local manufacturers sang PPEs. Kag sa katapusan nga balita national, nagnubos ang 55% ang nationwide crime rate sa Pilipinas. Umpisa ginpatuman ang community quarantine sa tubulan sang Marso ikumpara nagdigad nga tuig. Sunod kay PNP spokesperson Brigadier General Bernard Manac, wala sa major untoward incident ang na-report. Dugang pa stable ang peace and order sa bugos nga Pilipinas, kag aminado nga dako na bulig sa pagpatuman sang quarantine. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio. Okay, good morning naman liwat sa iba pa natin nga Facebook followers. Good morning sa kay City Administrator M. Ligaspi Ang. Good morning ma'am and condolence. Ang iyan nga kuan iya daw hinablos ni daw taliwan, no? So condolence lang kay former councilor, now City Administrator M. Ligaspi Ang. Good morning man sa kay M. Saboso, sa kay One Ball Gallo. Migo na One Ball Gallo, kumusta ang NBA? NBA, pero migo na kumusta ko na siya. Gapon na agad sa Gapon Korean barbecue. Manyapon. Sana Korean barbecue. Sa kay Remia Garcia, sa inablos ko Nikki Panganiban, sa kay Kat Candazo, good morning man. Sa kay Lance, good morning. Helen Duran Sandigan, maing aga, wala ka mugapon sa Binalbagan. Sa kay Persukmat ba? Di kayo mga parinti namon ni sila. Na. Ti wala sila gapon pagkumpanyar namon sa aming tiya. Okay. Sa kay Nene Fair Campaniel, good morning. Sa kay May Geraldine Taguan Treyes, kay habi niya Jojo Treyes, good morning dira sa may Bagangbang, sa may Kawayan. Good morning. Kami ni Gapon, magkilitanay kami Gapon. Sige. Sino pa? Helen Wasna, Mary Ann Villatura, Dennis Roma, mic check naman kung Aksyon Dorel, oh. Mic check. Hindi na siya sang test mic. Sa kay Ralph Jason Tilog Aguilion, pag-greet ko sa Aguilion family from Nasugong, Himamaylan City. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Pare ko Arlene Buerom, kag Jean Buerom, maing agaman. Susan Jaime Allen, good morning dira sa Houston, Texas. Sa kay Jonel Halyorina, good morning man, kag happy listening. Lon Nel, pa-shoutout ko kay Baby Heli, Kuya Brian, kag Kuya Ilwen from Papa Lunel, kag Mama Heidi. Junior Gayanilo, Sigma Rocono, Lancaster, Cavite, good morning. Amalia Machitar Valencia, good morning. Ang basiwa kay ko din tubig sa Villamonte. Bisan diin man Action Boy ga reklamo sila sang basiwa nga tubig. Ano man? Kabudlay gid guro mag-provide sing clear nga tubig Action Boy, no? Amo man ato kuno samon sa Himamaylan Action Boy, ang nawasa. Kami na ginaganyan lugar na ginhalinan. Kami na nga lugar na ginhalinan. Sa ginakaon da tubig sa babaw lang da namon. Ay, kami pa yung dula mayo tubig. Ay, pero sang una ako na Action Boy, gabi na yung awas ang tubig ya. Mga mga before college, kaguro Action Boy. High school like during college, oo. Before college, hindi high school? Nag-graduate na kuya. Ano ka? Sa high school? Yes, oo. So, ako na Action Boy, nang dabi itong tubig, awas-awas, subong yung Action Boy, pwede kaninit. Masik ito sa climate change. Nang prime water, na nung gaano da. Muna da, prime water. Sige, prime. Butsin nyo doon. Novi Valencia Subaldo, na-receive ko na ako ng mask. Thank you, Gid. Muna yung winner nyo Novi Valencia Subaldo. Yes, oo. Kaya gin pa dulong ko to kagapon, kaya Papang Nixon. Kaya naging check kumanda si Peroto. Ano? Nikote na baton mo na. Face mask. Face mask. Na baton na kami niya. Suksok, yung ganyan na Action Boy, ah. Correct ko. Paghatag ko, automatic suksok na yun. Mylen Clarion, Gloria Ortega Casas. Good morning. Greet lang ko sa anak niya sa advance happy birthday
kay Sarah Jane Ortega Casas. Real Gomez. Kagwapa gali si mo Aksyon Dorel. Kay tamyaw ko na pamilya ko sa Villa. Kapila ka na pa naglantaw. No, kaya na ko gani niya real kapila ka na Basta magambay. script na Aksyon Boy. Gani. Kinaka-copy-paste sila goro. But anyway, thank you. Ga-interrupt naman ta Aksyon Boy. Basta makakunin lang ang moment. Ga-interrupt ang aton nga. No? Norberto Trasona. Junior Gayanilo. Pa-shoutout ko na kay Brad Dodoy. Sa ila ko nito ka-clear ni Dennis. But anyway, sige lang kung ga-interrupt naman ko, ta si GM mo, kung nga ka... Si GM, ganing rason mong... Nga ka-interrupt. Standby sa atong dugang nga mga balita. Ano ang balmo? Ano? From ba sa internet na ako nukis? Standby! Antonio Torres. Naghakot sang pagpasidungo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa ito naman nga Balita International, patay ang 20 ka preso sa Madagascar matapos na sila ang pangnuthangon sa kapulisan. Matapos may niya nagplano nga magpalagyo. Una na nga ginatake sa mga inmates ang mga gwardya gamit ang mga bato kag ginkuha ang mga armas sa Farafangana Prison sa southeast sa Indian Ocean Island. Gilayon na arrest ang 27 sa 88 nga nagplano magpalagyo, samtang piraso naman ang 8 ka inmates. Hindi lamang ini ang unang insidente sa pagpalagyo sa mga preso sa abong pungsod. Bangod sa 2016, naglabot man sa 40 ka detainees ang nagpalagyo sa high security prison. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ang may pagiho na naman liwat sa presyo sa produkto sa petrolyo karon nga semana. Ang presyo sa gasolina ginapaabot nga magtaas tudto sang 10 tudto 20 sentimos kada litro. Ginapaabot naman nga may buhin sa presyo sang diesel kag kerosene sang 15 tudto 20 sentimos kang kada litro. Karon nga adlaw iga-anunsyo sa mga kompanya sang langis ang eksaktong pagbuhin kapag dugang sa presyo sang produkto sang petrolyo. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 65 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 46 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 28 centimos. Kag sa ito naman, Action Boy nga Balita Entertainment, congratulations good kay Gary V. Gary Valenciano, Action Boy. Kaysa iyagin patigayon nga digital concert, nakatipon siya, Action Boy. Yes, nakatipon siya sa 1.2 million pesos. Sobra 1.2 million pesos. Sa iya nga Facebook, gin-share nga Action Boy nga nakatipon siya kuno sang 1,247,177. Tiin ako na Action Boy, magakadto na sa isa ka charity. Kaya buligan Action Boy. Ang ini nga concert nagdugay sang 2 ka oras kag wala man na siling ba na dismaya ang fans kay inkanta niya ang tanan-tanan niya kuno nga mga hit songs. Congratulations kay Gary V. In fairness, sa 2 hours na Action Boy, naka 1.2 million. Sabi no? So, yes. hata na gusto mga COVID na, mga charity, ha? Yes, correct. Balita sa sports. Sunod na sa Eastern Conference Semifinals, ang Boston Celtics, pagkatapos ang sweep nila 4-0, ang Philadelphia 76ers sa score 110-106 sa ilang Game 4. Nagpanguna sa pagdaog si Kemba Walker, nga may 32 puntos, samtang 28 puntos naman kag 15 ka rebounds si Jason Tatum. Nag-arangkada ang Celtics pagi kay Tatum nga naka-record sang 89-77 sa pagsulod pa lamang sang fourth quarter. Wala naman napuslan ang 30 puntos ni Joel Embiid, nga samtang may 20 puntos naman si Tobias Harris para sa Sixers. Sunod nga mag-enkwentro sa Boston, ang magadaog sa tunga sang Toronto Raptors kag Brooklyn Nets. Sa diin nag-avansi karon Raptors 3-0 sa ilang best of 7 first round playoffs. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kagsatan ng mga ka-action. Happy Monday! Yes, subong Action Boy, pila na gani ka days? 7 days na according kay Dennis. 7 days na lagid. Yes, before, hindi na September, subong ba before whenever na yung ang ginaabangan subong Action Boy.
So, ambal gani, may isa kay kami Action Boy sa Facebook nga may tsura bala ni Jo Jose Marie. Marichan. Tapos may nakabutang nga malapit na akong lalabas, kayo di pa. Di ba? Amo na. Kayo hindi okay. pa. Ay kalain. Teka, balo ka na isang kay Kuana, kay Dennis Ria Kuana, nga kanta. Ang DN? Yeah, may kita. Ari kita ko na. Uy. Diba? Lumilipas ang panahon. Yes. Okay. Kabiyak ng ating kunita. Noel Kabangon. Ay, hindi ka baluaw? Sa punta lang ko balo. Ang mga punot halaman. Karuman. Direk lang ko sa punta. Bakit tala ka ba? Daka lang gidasaya sa panahon. Ang Yes. pagkakataon. Correct. Dugang-dugang ni Dennis yan sa mga ginobra ko, ya? Biya guro ko do. Abi gumainto kami nga makanta, kami tikon tinakanta. Na. Oo. Kasi ayaw man sakit ga-effort gid siya mo. Ga-effort gid siya. So kantahon ta gina iya. Noel Kabangon gali na Yes. panahon. Hindi ni hindi kahigda. Noel Noel kahigda. Kabangon gid siya. Ate sige. Sige. Thank you kid Dennis sa imong Thank effort you. ha. In fairness, next time ang medyo budlay man. Daw Kay medyo do ka hapos lang, no? daw medyo mapukaw bilang imo nga tutunlan. Oo. Pero hindi, make sure hindi mausik ang kape. Correct. Hasmin Divino Biloya, good morning, Anay. Yes. Sa kay Antonio Torres III, of course, good morning. Yes, Sige go correct. Sa ato niyo balita, special action boy. Ano yung mga wave action boy, mga insaktong mga pamaagi para tubangon ang mga toxic, hindi lang mga tao, kundi may mga toxic, mga himata, no? Parente? Yes, Parente. Mga toxic, Especially may mga reunions or ano lang na Mayroon ka sa mga reunions, tipon-tipon, kamo nga may isa ka kita ka parente, gusto nga doon hindi magbulag sa imo kilid mo. No, correct. So, our reaction Muna po, siya magbulag sa imo kilid kay dugay-dugay, kuha na. humlad na galing. Humlad pala. Ay, kala. Lain man mo na yan. Amo nang hindi na toxic? Hindi na toxic yan. Toxic na. Oo. Ngayo kayo. May ano pag may lain pag ina nga balita special. Linus na yung category. Category. Lain na sila yan. Sige. Sorry, una action boy. Di syempre, hindi mo gid malikawan kisa ang mga rude people bala. Kung may mahambal sa imo, kag daw ma-hurt ka action boy, hambalon mo lang nga, thank you. Kaya sunod sa psychology ko na action boy, ang paghambal ko no sang thank you ya. Hindi na ako no bot sila nga ginabaton mo kung ginahambal ya. Like mambal nga, hala, tambok-tambok na gid sa imo kala, nagid lang tawon day. Ay na. Oo, tibisan ay kala na siya bunon, napamana. So ano yung Mamba lang? Thank you. Thank you. Oo, kaya man Actually, action boy. patambok din man kuya mo. Kala, ito na. Malawig pa na karon istorya. Basta malo mo lang, thank you na lang. Hindi na pagsugpon nga actually. Thank you na lang gid action boy. Kaya hindi ko nga pamaagi, isa lamang ko no ini action boy ka smart way bala kag simple nga To stop response nga stop. Thank you. Hindi na magsugpon. Kasi syempre kung ka mamba ka ba thank you. Actually, gapatambok, makasubon. Ay, kalain, day! Hindi. Di ba mo na sa malawig. Malawig pa gina. So, simple lang nga. Hindi ka pwede kasi nga, thank you and same to you. Kalain. Ano man siya mo? Thank you and same to you. Pwede man na. Kung ang ginambalan mo, amo man ambok man. Tawad na daw kalaway ng parente mo, reunion, kamo paglit na nyo, ay, tambok ka na gidyaw. Nagluwas sa... Doon nagtigulang ka. Nakalain mo sa nagtigulang ka. No? Oo. Kasi pag nga, kapaya ka pa man, nagyapon? Nakamo na bala. Laon ka magyapon, dahi? Na. Uy, gid? From pinakalain din sa tanang action boy, ang body shaming bala action boy. No? Okay na tayo, day, medyo na unod-unuran ka. Pero, reduce lang gamay. Hindi ka, day, nagtambok ka doon kalawalaw. Ay, kung ang term daan niya, tambok. Ito, drum ka na, day? Ha? Ito, drum ka na. Tutun yung drum. Kalain. Yan, pag inadaan. Hindi ka, siya mo na lang nga maparente, hindi ka mo mag-amusin na. Kaya ikampanya, ikaw mo sa parente, yung sorry yun, hindi na siya paghagaron. Hindi na siya magpabalikon. May amo kinablaga katabo action. Ano? Hindi na sila pag ha, kay ilaya mga hilisa-hisa. Lain-lain ng ilaya. Correct. Mga bil tayo mo makita nila. naman Imbis nga na magkunay, siya. kita magkumustanay sa pangabuhi. Ita, ang mga bil tayo, kang mga katambukan, ang mga iya, ginatanaw. So, Toxic. para avoid man action boy ang inaway. So, thank you. Amo na lang ginay mo hambal action boy. And then next, tapuson mo dahil ang istoryahanay. So, mo to bala, nga hindi na bala mag pa. Kay, ang hindi ko ng mga toxic nga mga tao action boy,
wala na sila gapapirde sa ilang argumento. Correct. Nan. Meaning, kung nabalon ka nga tambok, hindi ka na mag-explain kung ano nagtambok ka. Oo. Hindi ka na mag-explain. Hindi na lang. Tapos, Ay, wala, kabalo ka talikod nga, na lang. kuhan nga daan. Hindi ka na mag-explain na. Na. Kay malalisay lang na ka mga duwa. Yes, ang inyo, imbis happy-happy, nga pag-ubdanay, maguba pa na action boy. Basta Diba? magbunanay pa ka mo. Nan, correct. Kamu ganun delikado. Ano yun, nagbunanay. Ay, may kakatabo na action boy, no? Ano ba lang, di ba, gapadala bla sa, sa alcohol, pagin? Nan. And then, next action boy, magpamangkot ka. Lain naman yung case, yung action boy. Ang babi may iano siya, bisa imo ihambal. Ay nga ha, do ka mo na. I-clear mo man action boy mo side. Kaya lang kis, agaratatat lang balang balahaw, ga pinagusto. Wala man sa nga basihan action boy. Kaya nabatian niya lang to sa piyak. Kaya do ka, amo na gani, di ba may arigin na sa pamilya yan? Nabatian ko din, natukhang ka ko no. Kala. Ano nabatian mo na? Ano man yung mga tukhang mo na action boy man. Kaya mo na action boy, dan, di ba may kiss agam balang aton nga ginikanan nga hindi lang pagsapakan tiya mo kay amo gina pero di gina ka marauton na. Tanan na lang na nga diferensya makita ya. Pero kiss amo na mas mayo nga i-voice out mo man action boy para mas stop man siya. Magpamangkot kasi pero in a nice way. Correct. Ate sige amo na action boy bilang taray duha. Boss naman ang duha. Kaya otherwise kung mag-amo gani na hindi na ka muna ka-reunion perme. Hindi na ka muna ka-reunion perme. Yun to man nangalay tas ang tipon-tipon kag magala kita sa insultuhan ay dra. No? Galaw. Muna. Sige. Subo no. Subo. Sige boss naman na iba action boy kay wala lang kita Correct. time. Sige. Good morning kay Kagawad Olaya Balahon dira sa Barangay Kabog. Kumusta ka mo dira sa Barangay Kabog? Lockdown na ka sa Kabog eh, no? Halog lang, ano? Kay Engineer Earner Bailon, kay Gingging Arroyo, Suzette Lumeda, good morning. Kay Attorney Alan Galunan, kay Pearl Galunan sa Barangay Maaw, good morning man sa inyo. Ernesto Rigazzo, tiyo mo ne? Awa. Sa Sendala ka pa kuno, Senda Estilia sa Barangay Gimit La Carlota, may Agarian Montesa, Lourdes Blaser, mayong agaman. Kag Mike Hinolan, bro na kon Mike Hinolan Carbiliado, good morning. Yan na on off load. Good morning. Action boy, good morning da sa akong family dira sa may barangay Karabalan action boy. Duma ka lang alay ko puli kay gina-quarantine subo. Nagpagwa kagapon si Mayor Tungson. Sang iya nga sa iya nga executive order. Oo, kagapon. Nga tanan nga magkadto sa Mamaylan, magkadto sa Mamaylan, i-quarantine or i-quarantine gid yan, di pwede. Teka may certificate ka ba? Pwede lang yung mga essential workers. Teka may medical certificate ka coming from your LGU. Pwede kaya kasulod mas lang ka nga liway ko nga clear ka, pwede kaya kasulod. Oo. Pero sa mga pag-action boy, nagaplano nga wala blaga pabalo. Nga rekta na lang kadto to sa ila. Nabasahan ko to kagapon action boy. Mga rekta puli sila balay. Syempre matupad balay hindi kini maghipos. So kung mabalaan action boy sang city, i-sealed off inyo balay. Agala? Yes, hindi ka kagwa. Kunin na akong lansangin o saan kuwanda. Oo. Makibot ka lang hindi ka nakagwa. Kaya ba pabalo ka man sa mamaylan, kung magpamaylan ka, pabalo ka nga makadto ka da. Kaya na may mga documents ka to pa. Yes. May present. Kasi pwede lang guro kalabay lang, no? Alabay. Si Puyen dando, maano gisang bike ya. Hamba ko itsa ko lang bike mo maglabay ko. Itsa lang. Maglabay ka, pwede lang na yan. Alang hindi ka kaagi. Pwede lang yan. Kaya mo na imoon ko nabakla mo si Puyen bike ha? Ligad po to action boy. Di manog isa na kabulan. Pakatuon mo lang di siya, kag padalo niya lang bike na sa puli. Puyen, kaya mo na bike ka na lang puli. Ay kalay. Sige. Basi panit na siya kagbukog ng kabulan. Ronald Cuba. Good morning man sa aton amigo Ronald Cuba. Mga kuhanis sila, mga sa business in sa una, close man. Lantawan na lang, pwede ko binalbagan, no? Kay kagapon, ito ka sa binalbagan, di ba? So wala to yan. Wala, okay lang to sa binalbagan. Okay, so sige, sa binalbagan lang kami kita ay, Oo, binalbagan. Tapos i-bike ka lang para... I-push mo ganyang i-bike. I-push ko ganyang i-bike ni Puy. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon, Dorel. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!